Hindi kita makabisita sa aton si maginikanan, no? Kasi mas just kung kaisa guilty man nung aral na sa singka nga akon si Iloyo pero daw hindi ako yung makakadto dito. Kay 11 nagid sang time nga nagka-COVID and even until now, no? Kita mga kabataan, isa sa aton sinipagpakita sang pagpalangga sa aton mga ginikanan, amo ang hindi pagkadto sa ila, no? Nga makatupad kita, makasulod kita sa ila siniiya nga hulot ta tululugan, sa ila sini nga kusina, sa ila sini nga kwarto. It's because nga hindi taluyag mga kabombo. No nga malatnan sila kung ano madang dalata kay ara kita sa gwa mo, no? Kita nga nagatrabaho, we are exposed every day kung ano man dira nga mga virus, kung gapasalamat kita kay ang COVID nagpalay-palay na, pero the virus is still there, no? Ang virus is still here. That is why nga kita mangin mahinalungon. So amo na isa sa aton siniiya nga ginapakita pamaagi sa pagpakita sa pagpalangga naton sa aton mga ginikanan, labi na gid sa mga katigulangan naton, sa aton si lolo kag lola, sa kay nanay kag tatay nga tigulang na. Wala kita nagakadto personal, no? Pinaagi lamang sa pagtawag, bang kay tinahadlok pagig kita sa subong naka-observe kamo mga kabombo, no? Nga fiesta subong sa Bacolod, pero daw hindi gid unlike before yung grabe gid. Although nga wala pa man gid, no? Nagasugod pa lang gid. Kay pila niya ka semana mo. Unlike before yung grabe gid yung mga tao sa amo ni nga mga panahon. Pero subong yat, it's because siguro nga naanad kita nga nagatiner lamang sa sulod sang balay. Kaga hindi pa kita amo na kakampante. 100% kakampante kita nga maglagaw, no? Kay ara pa sa aton ang ginatuwag bala nga kahadlok, no? That fear of being exposed, no? Sa ginatuwag nga mga kun ano da nga virus, no? Kag madala naton sa sulod sang balay. Kaya mo na akong kaisa nga much better nga hindi lang gid anay magbisita sa kay nanay kag kay tatay, kay lolo kag lola. Kita nga exposed sa gwa mga kabombo, bangod kay amo na nahadlok kita. There is that so-called fear until now, nga daw ka okay naman sa tanan. No, bisan mga face mask na lang aton sini nga ginagamit before face mask and face shield, no? Subong face mask na lang kay thanks be to God kay nagtahaw-tahaw na ang tanan, no? Pero ang aton siniiya nga fear ara pa sa gihapon mga kabombo, no? So amo na ang pagpalangga naton sa ila o kaisa guilty kita kay hindi kita makabisita personally, pero ara man ang ginatuwag bala nga family altar, no? Na nabunag ang ginatuwag nga every Saturday or Sunday or sa availability sa tanan may ginatuwag nga family altar, no? Nagakilit anay virtually via Zoom, no? Via sa aton siniiya nga pinaka bag-o karon iya nga pamaagi, no? Nga makaka-communicate kita sa aton sa mga pamilya, no? Makatawag kita abi video call, no? Amo na subong ang uso, no? Although nga pwede nagikita makabisita sa ila. O galing kay ara pang ginatuwag bala nga daw nakulbaan pabaya kita, no? Bombo Anthony, do you feel that also nga hindi pagkikita bala 100% nga kampante nga magbisita sa aton sini makatigulangan sa sulod sang balay abi sa aton sini iya nga ancestral house or ancestral home, no? Aton gidiya bala nga balay hindi kita makakadto kang hindi kita makabisita bangod ara sa aton ginatuwag bala nga fear nga basi pa lang bala, no? Kay sa gwa kita mo, no? Basi bala makadala kita. Pero sige lang, amat-amat lang gid, no? Sana siling kung na gani ang aton si pamilya, kinahanglan we should take good care of our family because our family is our source of strength, our supporters, no? They always got our back, no? Gambal sila pirmi nga go lang ng go ari kami diri, no? Silang aton sini nga prayer warriors, no? Silang aton sini iya nga
naga-back up sa aton nga ginapangamuyuan kita, ilabi na gid si nanay ta, kag si tatay, especially si nanay ta, no? Ang mga iloya, duna na sa ila nga magpangamuyo. Sa ila sini mga kabataan, no? Nga bisan wala na sa ila sini puloy-an, wala na sa ila sini nga luyo, kay ti may mga pamilya na, whether they like it or not, no? Kinahanglan ibuy-an na nila ang ilang sa mga kabataan. Pero ugaling kay ti ang pagpalangga ni nanay, especially ni nanay, upod man kay tatay, no? Pero si nanay, grabe, giniya kapoderoso ang prayers ni nanay, no? So, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no? Ang aton si pamilya ulik doon together. Bisan ano kita kasako, no? So, nasiling ko na gani, Saturday and Sunday, no? Nakabawi-bawi. Ako si pamangkot, nakabawi-bawi kita, mga kabombo, sa aton si pamilya, no? Naka-get together. Bisan sa simple lamang pamaagi, at least makakilit-anay, makadungan kaon, no? You know what? Ang hapag kainan ni, ang table ni, long table or short table, sa tagsa kapamilya, no? Sa dining table, mga kabombo, ano na siya? Ka-powerful, giniya nga klase sang hapag kainan, no? Kay diri kita naga-isa. Diri kita nagatingob, no? Diri kita naga-enjoy sang mga blessings sang Ginoo pinaagi sa iya sini pagkaon nga ginatag sa ato. No? Kag pinaagi man sa pagkaon, maka-commune kita with each other, no? Si nanay ari sa piyak, si tatay ato man sa piyak, ang makabataan ari di, no, maka-relate gid ang damo kabataan, no? Bisan isa lang, no, tatlo ang pulungkuan or apat da, no? Basta kompleto lang sa tion sang pamahaw, panyaga, panihapon, no? Sa adlaw sang Sabado kag Domingo, very powerful, no? Ang inang table or dining table nga ginakan-an sa aton siniiya nga mga aton sini nga pamilya, no? Dira kita dumduman nyo, maka-recall kamo subong, kamo nga nagalantaw, dira maka-recall kamo, nga dira naton may madumduman kamo, nga ti sanggagmay pa kita, damo man pagkaon tao, kun hawot-hawot, ang mga pinggan ta, sartin, dumduman mo na Bombo Anthony, sartin, daw hindi man na siya, daw still ba lang daw nagaling nagatik, no? Sadya na kinanglan niya, kung alang-alang ang kanon niya, kinanglan niya, punon gina isa-isa para nga hindi na, wala na sabitay. Ang kanon kag ang sudan, kinanglan, well divided, gina niya. Mga kabombo, kung damo kamo, no? So, Miss Just, we are 10 in the family. Di madumduman, ginaga-flashback, subong sa akong panguna-una. Nga, kung magkaon kami, ti ururupod, ginaya. No? Ang akon sining pinalanggang amay nga nagtaliwan, ang yaya to yung isa sa mga legasiya nga sa tion sang gabi. Tanan nga kabataan, no? Tipunon, sulod na sa sulod sang balay. Kay dugay-dugay, manihapon na. No, hindi pwede nga, ato kato sagwa, nagahampang, kilalang sulod kagid kay manihapon na, ururupod gid kami dapat. Amo man na kamo, I'm sure, no? Sa aton si pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ti amo na ginatawag bala naton nga pamilya, no? Damo kita sang madumduman, no? Labi na gid kiti may kaugalingon na kita nga pamilya man nga ginatukod kun ano to ang pamaagi sa padako sa aton gina-apply taman subong no sa aton si kaugalingon nga pagtukod man sa ginatukod naton or natukod naton nga pamilya. Amo na ginatawag nga kun ano kasubong depende na sa kung paano ikaw ginpadako sa imo sini nga mga ginikanan, no? That is why mga ginikanan layo, bisan ara na sila sa layo, pero grabe nang ila sini nga ang ginatawag ba lang nga kalipay, no? Kung makita nilang ila si mga kabataan nga ti nangin successful in their life's endeavors, no? Ang mga ginikanan niya gayuhom ginaya bugalon sila sa tago, no? Kay gambal sila insakto gid ang pagpadako ko sa akon sini nga bata, sa akon sini nga mga kabataan. So family, no? We're talking about family, ang aton sini nga pamilya.
amo gina dapat amo ginayang ang isa sa mga ano ni Miss Jazz diri sa atong palatuntunan kahapon lamang ginataga naton sang importansya, no, ang aton sini nga pamilya. So ang pamangkot ko diri man lang nagsugod. Kamusta ang aton sini nga pag inupuray sang nagligan nga Sabado kag Domingo? Kamusta, no? Nakabawi-bawi? Kabay pa, no? Saturdays and Sundays very important sa tagsa ka pamilya. By the way, no, sa nasiling ko na subong nga adlaw, no? It's a Monday kag petsa 10 na kita, mga kabombo, sa bulan sa Oktubre 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere, no? Mabatsagan ta na ang magbulubog no nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Kung kaisa lain gid no, lain gid may ara makita ti mga cold days no, sa naglain-lain man sa iban nga mga binulan, pero it's really different and daw as if magical ang dala sang hanging amihan, no? Ang Christmas breeze nga ginatawag mga kabombo. Amat-amat na. Sa sining ikaduwa nga Ber month of the 4 Ber months of the year, no? Tapos ng una nga Ber month, September. Subong ti October naman mga kabombo. So ang aton siniiya nga pag sugalaw sang ining ginatawag nga Christmas mga kabombo, no? Ang aton siniiya pag sugalaw sang Christmas season, ang Christmas December, the month of December, no, ginato niya mga kabombo, no, pinaagi sa aton siniya paghiwat or pagpatigan sa aton sa countdown. Dili sa aton siniya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. How many days to go before Christmas man? Pila na lamang kaadlaw ang nabilin, no? Kay subong petsa 10 na. Halin kainas ang kagahon sa aton sa mga programa, mga public affairs program sa DYWB Bombo Radio Bacolod hasta nga di na subong sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. No? 76 days to go before Christmas. 76 na lamang kaadlaw na bilin kag magainupdanay naman ang bugos nga pamilya, families and friends during Christmas Day, no? No, kanami gid sa espiritu sang Pasko mga kabombo. By the way, Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. Yari anay ang aton siniiya nga pambukas nga ambahanon. Ang aton sini pambukas nga ambahanon ginapabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival. Ang Bombo Music Festival, mga kabombo, kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs sa Bombo Radio Philippines, mga kabombo, no? So sa sining hapon, no? Sa sining hapon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, let's talk about breakfast. Let's talk about mornings, no? Sa aga nami gidjaya kon wala ka nagasako, no? Makakalokalo kada. Pagkatapos, scrambled egg kada with matching uga. Wow, kanamit, may ginamos pa. Kag magkaon, dala na ang may mainit-init nga kape, no? Over the cup of coffee or agata, so kung ano man dirang inyos nga morning rituals nga beverages, mga kabombon. So, ang aton sining hambalan, ang angot sa ginatawag Aga This Morning. Amo ini ang title sa aton siniiyang ambahanon from the playlist of Bombo Music Festival 2018, mga kabombo. Ang ining This Morning, no, ginatiguluhan ining ambahanon This Morning, ang gin-compose kag gin-interpret, isa lamang ang composer kag interpreter. Amo siya si Jerica Salve Teodorico. Ini si Jerica Salve Teodorico, taga San Jose, Cebu City, Cebu. Taga diin ka. Taga, do you know the way
to San Jose. Taga San Jose. San Jose, Cebu City, Cebu. Ining si Jerica Salvet Teodorico, mga kabombo. Yari ay sining ambahanon. It's all about breakfast. It's all about morning. And that particular special person sa iya sining nga kabuhi nga na-miss niya, no? Especially during sa aga, mga kabombo. I'm sure kita, may ara kita sa mga favorite nga favorite moments, no? Kada aga, labi na gid kon hindi kaya sako. Kung kaisa gani ti aga pa kita himos, ti wala na kita lang sa ginatuwag, wala nga daw magka-preparar ka sa mga kalukalon mo da, no? Kay you have to go early to work. Pero ginabawi mo na ang imo sini nga this morning nga mga kalukalo kung kaisa ginahimo mo sa gabi, no, just to feel and to enjoy sa ginatuwag bala nga mga menu during breakfast, mga kabombo, no? Maka-relate ka mo nga kung kaisa wala hindi na kamo kapamahaw abi sa inyo balay, no? Kung hindi Sabado kag Domingo ti amo ng inyo free time, no? Pero kung hindi, ginabawi na lang sa gabi. Luto ka mo da sang kalokalo sa gabi, Hindi gani, with matching itlog ka uga sa gabi, kay you feel like, heaven, no? Although kati, mambal kati kung aga ni siya tani, pero as if bala na mismo ang imo sininga ginakaon during morning, no? So, yari si Inday Jerica Salvet Teodorico sa San Jose, Cebu City, Cebu. Ang aton siniiyang produkto sa Bombo Music Festival 2018 edition. Ang ambahanon, nantuon naton sa Facebook Live during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2018. Kag aton pamatian ang ining matahom nga ambahanon this morning. Take it away. This morning was a result of my love for breakfast food and images of morning spent alone. And so I wrote that ironically at 9 in the evening, but I was thinking about bed sheets and breakfast food talaga. Tapos this morning is about missing a person. And so I dedicate this song to my high school friends, especially my best friends until now, who I miss very much. This morning is for you. This morning, I woke up with a frown, but I couldn't let myself down. With just a simple thought of you. Ooh, it hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth that you and me, we're not meant to be. Sunlight glowing through the window, tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers and the sheets and blankets lying there like they were dying, and I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling
I can't get on my feet. There's pain I'm trying to eat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. There's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakalipas sa tak na ang alas 2. There you have it, mga kabombo, ang aton siniyang pambukas nga ambahanon para ged sa aton si Pinalangga nga matag panamati sa aton si Suki, no? Katahom ged. Pang agahani ho nga klase sang ambahanon. This morning, in-compose kag in-interpret sa nasiling na naton ni Jerica Salve Chodorico sang Cebu. Katahom mga kabombo, no, kanami ka-cool nga klase sang ambahanon. Di kung kamo mayara man dira sang abilidad sa pag-compose sa sining klase sa mga coolest songs. Pero ining mabugnaw bala nga daw no pressure, no daw mamag-an pamatian na klase sang nga ambahanon mga kabombo, no? Kaangay saging compose ni Jerica mga kabombo sa aton siniya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. I'm sure kamo dira no nagaka-LSS na, no? By the way, sa aton siniya nga mga nagalantaw dira sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello and good afternoon. Don't forget to make an LSS ha. Ang inyo sini nga L stands for like, S for subscribe, and S for share, okay? Like, subscribe, and share mga kabombo. No? Kag hindi man kalimtan, i-click dira ang gamay nga lingganay da, no? Don't forget to click the notification bell below. Okay, amo na siya ang pa-notify sa inyo. Amo na ang mag-notify sa inyo na may live streaming na ang Bombo Radyo Bacolod, no? So I'm sure sa inyo dira sa
nagalantaw dira sa YouTube channels sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Ginotify kamo kung naka-click na kamo sa notification bell, no? Ginotify kamo nga kahapon lamang time na, no? It's kahapon lamang time na. Ara ng aton sing live streaming sa kahapon lamang. So, sa nasiling ko na, pwede ka mo mga kabombo, maka-compose sa mga ambahanon nga matahong pamatian, no? This morning, I woke up with a frown, but I couldn't let myself down with just a simple thought of you. It hurts me to think about the times when I was yours and you were mine. But life goes on, and even though it makes me blue, I have to understand the truth. You and me were not meant to be. Sa home, no? Ti sa aga may silak sang adlaw, no? There's sunlight growing through the window. Tears are on my pillow. I couldn't keep myself from crying, and I try and try. Kataho mga kabombo, no? So ano gani ang chorus mga kabombo, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, tiya mo na siya aton si pambukas nga bahanon. I know you love it, I know you like it. Kung may ara ka mo sang gusto nga ipatukar diri nga nanamian ninyo sa playlist sa aton sini iyang mga Bombo Radio Philippines Bombo Music Festival nga mga ambahanon, no? Ipadala lang diri kay agod nga ibutan lang sa aton sin iyang comment sa aton sin nga thread, no? Sa aton sin Bombo Radio Bacolod Facebook page, or sa aton sin iyang Facebook Live, or sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Okay na kita dira mga kabombo. O sige. Ariana yung aton sin iyang kahapon lamang today in history, no? Antes kita magbasa sa inyo sini nga makasaysayan, yari anay aton sini nga kabahin no segment dili naton sa aton palatuntunan kahapon lamang. For your information, FYI, mga kabombo, no? Sabi na gid sa aton sini nga mga bagong henerasyon, sa aton sini mga young people, no? Para gid ini sa inyo, para nga may baluan man kamo, no? Labi na gid sa aton sini nga mga nagliligad bala. Sa aton sini nga mga kahapon lamang. Matudtuod nga kasaysayan, mga kabombo, matudtuod nga kahapon lamang sa pila ka pinanid sa aton sini maragtas diri sa Pilipinas, Philippine history kung madalalag ko kag sabungan sa aton sini world history. This time mga kabombo, kadto kita sa aton sini nga world history. Kaya abi ninyo mga kabombo today, no, isa pagid ni ka espesyal man nga adlaw, no? Labi na gid pagkatapos bala sa or during sa sinandukot lang kag nagaduging ang aton siniya nga ginakadlukan gid bala nga balatian, no, ang COVID-19 kag labi na gid subong pagid, no, kay ti ang mga pumuluyo may kung sa ano pa yara pagid ang sting, no, ang sting of COVID mga kabombo. Kag isa sa mga napektuhan among aton sini nga mental health, ang aton sini nga mental status mga kabombo. Nagay bulubala kamo nga subong nga adlaw, it's World Mental Health Day, no? World Mental Health Day mga kabombo. Kag pangkalibutanon ini nga hilikoton, no? Kung sa diin ang subong nga adlaw petsa 10 kada petsa 10 sa bulan sa Oktubre kada tuig, amo ini ang nagatililipon ang mga NGOs, no, kabahin sang sa sining nga mga grupo nga naga suporta, no, sa sining hilikoton nga ni kada tuig. Angot mga kabombo sa aton siniiya nga mental health.
kung maghambal kita gani isang mental health mga kabombo, kay today is World Mental Health Day, no? Kung maghambal kita sa mental health, ini ang nagalakip, no? Kung maghambal kita mental health, ang ikaing lawas ng aton siniiyang thinking, aton si panghunahuna, no? Ang aton sini nga utok as a whole, no? Ginalakipan ini, kung maghambal kita mental health, no? Ginalakipan ini sa aton sini nga, hindi lamang ang aton sini nga mental health mga kabombo, mental status, kundi ginalakipan ini sa aton sini, dalas-dasan ning aton sini nga emotion, no? Ang aton sini nga emotional, psychological, and social well-being. Mental health includes our emotional, psychological, and social well-being, mga kabombo. Amo nang rason ko nga ang isa sa pinaka-importante ang ginatutukan sa aton sining nga mga physicians, sa aton sining mga psychologists, no? Sa aton sining nga mga mangin-alamon sa sining nga patag, mga kabombo, no? Amo ang aton sining nga mental health after sang ginatuwag COVID-19. Kaya ang aton sining nga mental health, our emotional, psychological, social being, no, naga-apekto ini kung paano kita mag-think or magpanumdum, no? Kag kung paano kita or ano ang aton sini nga ginabatsyag, aton sini nga balatyagon. Kag kung ano ang aton sini nga gina-act, no, ang aton sini bala nga ginagiho. And it also helps determine how we handle stress. Kaya sa mental health, no, isa sa mga nagapanguna ginatutukan amo ang mental stress. Relate to others and make choices, mga kabombo, no? So, tuman ka-importante ang ginatawag nga mental health, mga kabombo. Sa tagsa ka stage, in every stage of our life, no, ang aton sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Pumalin sa ginbungag kita, labi na gid sa amat-amat naton nga pagka-intsende sang aton sini nga kabuhi diri sa kalibutan sa aton si palibot, no? From childhood and adolescence through adulthood, mga kabombo. Over the course of our life, if we experience mental health problems, our thinking, our mood, our behavior, ang mahimo nga apektado. Damo sa mga factors nga naga-contribute sa sining mental health problems, mga kabombo, no? That is why ang mental health importante gid. Kay may mga biological factors, kaangay sang kung ano dayang genes mo bala, no? Kag ang brain chemistry naton, no, ang aton sinima na agyan, life experiences, no? Tanan niya nag-aapekto sa aton nga mental health. Kaangay sang kung na trauma kita bala, traumatized kita or gin-abuse kita, mga kabombo, no? Kung na ano kita na naging biktima kita sa ginatuwag bala nga paltik nga paghigugma, isa na dira. Family history sang mental health problems, no? So, amo na. Ang mental health, mga kabombo, amo ni subong ang pinaka-ginatutukan, gid. For today is Mental Health Day, no? World Mental Health Day, kaysa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, mga kabombo, no? Oktubre 10, san o ginagsugod. Ang kahapon lamang, ang history sang sininga selebrasyon nagsugod sa to Oktubre 10 sa tong 1992. That was October 10 of 1992, mga 30 katuig na nakaligad, no? So more or less, mga kabombo, 30 niya katuig nga ginahiwat ining World Mental Health Day. Kalakip na kita dira kay World Health Organization, mga kabombo, ang WHO, isa ina sa naga-spearhead, no? Kay parte iniya sa health sa aton siniiya nga panghuna-huna, sa aton siniya balatyagon, sa aton siniya
domino effect na ini mga kabombo, no, sa aton as a whole being. So that was of the same date today, October 10 of 1992. Mga 30 ka tuig na nakaligad sang ginhiwat ang pinakauna nga World Mental Health Day mga kabombo. Kung maghambal kita World Health Mental Day o kung ang amo ining aton siniiya nga gina celebrar karon, isa ini ka International Day for Global Mental Health Education. Awareness kag advocacy batok sa ginatawag bala nga social stigma, no? Kalakip na din isa sa mga issues nga ginahambalan kag ginatalakay, no, kag ang focus diri hindi lamang ang ginatawag bala nga mental stress kundi kalakip na diri ang social stigma mga kabombo, no, ang disapproval or discrimination against, no, sa isa ka individual o kun grupo base sa kung ano man ang na-perceive nga mga characteristics nga nagaserve to distinguish, no, taila abi from other members of the society. Ang social stigmas mga kabombo common ini nga related sa kultura, sa gender, sa rasa. Amo na kalabanan may racial discrimination nga ginatawag, no? Ining socio-economic class, age, sexual orientation, body image kag iban pa. So, ang World Mental Health Day mga kabombo, no, hindi lamang iniangot sa mental health nga as a whole mga kabombo, kundi parte ini sa kung paano ini ipalapnag ang awareness, no, kag advocacy batok sa gatawag social media. So nasiling na naton, that was the same day today, October 10 of 1992, ginselebrar pinakauna ang ining selebrasyon sa inisyatibo man sa World Federation for Mental Health. Ang World Federation for Mental Health o kung ang WFMH, isa ini ka international, multi-professional, non-governmental organization, mga kabombo, no? Ukon ining NGO, so nasiling ko na gani, kay ginapamunuan ini sa mga NGOs mo, no? Ang ining selebrasyon subong adlaw, mga kabombo. So, ang WFMH, so kung ang World Federation for Mental Health, no, isa ini ka international multi-professional non-governmental organization or NGO nga ginakipan sa mga citizen volunteers kag anay mga pasyente mismo, no, sa mental health problems mga kabombo. Kag ini gintukod sadtong 1948 ang World Federation for Mental Health o kung WFMH gintukod sadtong 1948 sa amuman nga ira sang bilang United Nations o kung UN or sadtong 1948 sa amuman nga tinuig bala nga ang United Nations kun UN kag World Health Organization kun WHO, no, ang ginpasad man mga kabombo. So isa ini ka Global Mental Health Organization nga mga miyembro ka mag-contacts sa sulod na karon sang pila na katinuig nga pag-exist sini. Imagine more than 150 countries. Kalikip na diri ang pungsod Pilipinas. Kada Oktubre sa sining adlaw, especially October 10 mga kabombo, linibo ka mga supporters ang gather, no? Ti mga duwa ka tuig nga nakaligad ti apektado ang selebrasyon sa World Mental Health Day, so more on virtually ang celebration, no? Ti sa subong face to face ara na nagbalik na amat-amat ang selebrasyon. O kung sa diin ang annual awareness program nga nagahatag sa atensyon angod sa mga mental illnesses, no? Ang major effects ini sa
kabuhi sa mga katauhan sa bugos nga kalibutan. Sa pila ka mga kapungsuran, ang subong nga adlaw parte ini sa ila siniiya nga Awareness Week, no? Wala labot sang subong lang adlaw, October 10 nga World Mental Health Day. May ara gid sila nga Mental Health Week, no? Kalikip na diri ang pungsod Australia. So subong gid ang ila sini nga pinaka-highlight mga kabombo. Ginaobserbar ini sa bugos sa kalibutan, and it is annually ang frequency sang paghiwat sini mga kabombo. Sa nasiling na naton, giselebrar ini sa October 10, 1992, kag sa pagpamuno no sang nasambit nga organisasyon sa inisyatibo man sa Deputy Secretary General sini sa organisasyon nga si Richard Hunter. Tubtob sang 1994 ang adlaw nga ni no daw wala pa sang specific theme kung ano gid ang tema, pero sa siniya nga tuig or sa pila ka matinuig na nakaligan mga kabombo, no? May ara gid sila sang ginatuwag bala nga tema, no, kada tuig. Kag sa subong nga tuig mga kabombo, since 1994 nga nakaangkon sang tema ang World Mental Health Day mga kabombo, no? Sa subong nga tuig 2022 ang tema Make Mental Health and Well-being for All a Global Priority. Amo ini ang tema sa karon nga World Mental Health Day mga kabombo. Again, the theme is Make Mental Health and Well-being for All a Global Priority mga kabombo, no? Sa una ti ang iban nga mga tema kanami man, no? Ang pinakauna gito sa 1994, improving the quality of mental health services throughout the world. Kinsundan sang women and mental health. Kinsundan sang children and mental health. Kag mental health and human rights, mental health and aging, mental health and work, and etc. mga kabombo. Every year, no, may ara sang tema ginadihon kag sa subong nga tuig sa nasiling ko na ang karon nga World Mental Health Day may tema Make Mental Health and Well-being for All a Global Priority. Global priority bangon kiti bangon sining ginatuwag nga pandemic. Damo mga kabombo nga wala ginaka-stand no sang pressure sang nagka-pandemic kita. Damo ang utas sa ila sining kabuhi, no? Associated na diri ang ginatuwag bala nga hikog mga kabombo, ang suicide. Bangod kay ti damo ang do nakibot sa aton sa sitwasyon nga ginbukot kita iya sa aton sitag sa kapanimulay, hindi lamang sa pila lang kaadlaw, pila ka binulan, pila ka semana, pila ka binulan, kundi masobra duha ka tuig. So let's thank the Lord kiti sa subong, no, nakagwa na kita. Amat-amat na, no. Better days are here again. Kag pasalamat kita. So happy World Mental Health Day sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no. Ang aton sini nga mental health mga kabombo ang importante gid. Amo nang rason nga as the old adage ano bala goes, all work and no play makes Jack a dull boy, no? Kag amo man na ang makapaliro-liro sang ulo ni Jack kon puros na lang trabaho. Wala gid sang ulo unwind abi, no? So ulo unwind kita diri sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang, since we are celebrating the World Mental Health Day, that is today. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom aton nga igahatag sa inyo ang aton sini main menu sa aton si palatuntunan kahapon lamang ang inyo sini nga mga kasaysayan. Pagkatapos, gid lamang sini.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. 44 minutos na ang nakalipas sa takta ang alas 2 sa hapon, mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes, mga kabombon. Sa nasiling ko na pet sa Dias na kita sa bulan sa Oktobre tuig 2022. By the way, antes pa man, mga kabombo, may yara kita sang importante nga panawagan diri, no? Aga panigin padala ni Sister Mary Edilee H. Calupez, VB or BVMC, SSNHI Social Worker, mga kabombo, from the Department of Social Welfare and Development Field Office 6, mga kabombo, no? Sa MH Del Pilar Street, Molo, Iloilo City. So, maging padala di siya nga panawagan. Ang aton si panawagan, no, ginapanawagan sa kung sino man ang nakakilala o kung nakatultol sa mga estaran, no, sang mga ginikanan o kung mga paryente man sa sining isa ka bata nga lalaki nga giningadlan sa kay Rich Noah Escalante, no? Ining si Rich Noah Escalante, yara ini sa pang-idaron nga 3 pa lamang kabulan karon, mga kabombo, sa lapsag pagid. Ahay, ginbilin ini siya bala, mga kabombo, no? Sang iya sini nga iloy nga wala nakilala,
no ginbilin sa Iloy sa balay sang Hilot o kon Paltera nga ginkilala sa kay Ginang Winifreda Remigio, no, dito sa may Purok Mulabog, Barangay Old Poblacion, no, sa may Purok Mulabog, Barangay Old Poblacion, Escalante City, Negros Occidental, sa tupang August 30 of 2021. So, dako-dako ng bata, no? Kay ti amot ang ginbili ni siya sang 2021, bud silingon, subong mga lapit isa na siya ka, solosobra na siya isa ka tuig, no? Ginbilin siya sa balay sang Paltera nga siya Manang Winifreda Remigio, dira sa may Purok Mulabog, Barangay Old Poblacion, Escalante City, Negros Occidental, sang nagapaidaron pa lamang inisang 3 kabulan, mga kabombo ahay. So that was August 30 of 2021, ginbilin ang nasambit nga lapsag pa lamang sa subong ti giningadlan ni ang lapsag nga lalaki nga si Rich Noah Escalante, no? Sa kung sino man ang nakahibalo o kung nakakilala kung diin abi subong nagapuyo ang mga ginikanan sini ang Iloy kag amay o kung mga paryente, no? Sa nakakilala sa mga paryente sa sini nga lapsag nga ginbilin sa balay sa isa ka Paltera, no, dira sa may Escalante City, palihog lang magpakig-angod kamo, no? Sa kay Sister Ann, si Sister Ann C. Azuro, BVMC Executive Director sang Senior Santo Niño Homes Incorporated. Ngayara subong mga kabombo, no? Dira sa may sa Venus Street, no? Sa ila sini nga sentro, sa Venus Street, Puente Bella Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. So sa kung sino man ang nakakilala sang Iloy kag amay o kung mga kauturan kung may mga utod ini, no, kung may ang sa mga pamilya abi sa may mata, no, sang 3 katuig nga bata nga lalaki ginbilin sa balay sang Paltera, no, ang bata nga lalaki giningadlan na subong si Rich Noah Escalante, palihog lang magpakig-ango kay Sister Ann C. Azuro, no, dira Sister Ann C. Azuro, amo ni siyang Executive Director sa Senior Santo Niño Homes Incorporated. O kung magtuwag sa telephone number 034-446-3559. Again, ang telephone number 034-446-3559. O kung magbisita lamang dira sa center sa Venus Street, Puente Bella Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Amo na din gindaho sang isa ka ginakamadre nga nagsaka diri sa aton, no? Si Sister Mary Edely H. Calupez, BVMC SSNH, social worker, makabombo sa bahin sa Department of Social Welfare and Development Field Office 6 kag ini, no, so nasiling ko na pwede ka mo katawag. Liwaton ko ha ang contact number sa nakakilala sa mga ginikanan o kung paryente mahimata sang among lapsag pa lamang sadto na 3 pa lamang kabulan hay ginbilin-bilin na iya, no, sa balay sang Paltera. So ining si Rich Noah Escalante, si baby Rich Noah Escalante, subong ti hindi na siya baby, no, kay that was August 30 of 2021, ini siya ang ginbilin sa balay sang Paltera, no, nga si Manang Winifreda Remigio sa may Purok Mulabog, Barangay Old Poblacion, Escalante City, Negros Occidental. Palihog lang tawag, no, sa kay Sister Ann C. Azuro, BVMC Executive Director sa Senior Santo Niño Homes Incorporated. O kung magtawag sa telephone number 034-446-3559. Again, 034-446-3559. O kung magbisita sa center sa Venus Street, Puente Bella Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Yan muna ang kamaturan, no? Ang iban, grabe ang handom kag handom kag dumot nga makaangkon sang kaugalingon nga bata, no? Pero ang iba naman niya ahay anay ginatagan sila sang kaygaynan nga makaangkon sang bata. Ila man niya ibilin-bilin, no? Ila ini nga
idulaon sa ila si kabuhi. Ay nano man ning aton kalibutan man, no? O sige lang kabay pa. God bless you. Tuto Rich Noah Escalante. Kabay pa nga makitaan ay mo si mga ginikana. Kung nakabalo man ta, nakaibalo kita kung ano ining ang dason sining nga process, no? Nga ginapanawagan kay who knows, no, may mag-adaptar sang sining baby, no? Or sang sining bata nga si Tuto Rich Noah Escalante. Philippine Standard Time, 51 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Yari na kita sa aton siniiyang menu, no? Main menu, no? Pinaka menu sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. Kang aton sininga main menu mga kabombo, ang kasaysayan, no, ni Lester. Si Lester is 36 years old sang Barangay Granada, Bacolod City. Ang kasaysayan ni Lester, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Lester. I'm 36 years old. Yari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa may barangay Granada, Bacolod City. Ang akong si maginikanan lunsay na Miss Jazz mga may edad na. Mga tigulang na Miss Jazz. Kag amo man ang rason ko nga ang ang bombo radyo ya. Nanging kabahin na ya sang pagpangabuhi namon. Kaya akong si maginikanan, avid listener gid sang bombo radyo. Kaagahon, igkaagang banwa, Miss Jasya, nagatuka na ng amon sining radyo. Kami nga 3 ka mga kabataan sa amon sining maginikanan, ti ako abi, Miss Jasya, ti ari ko di sa ila siniluyo, kay isa ako man ka single parent. May yara ako sang anak nga lalaki sa akon siniiya nga previous nga relationship. Kang akon si duha ka mga magulang, ang lunsay naman niya pamilyado. Miss Jazz, kag pamilyada abi. So ako na lang diri karon ang nabilin sa balay na nanay kag tatay. Kag amo na ang amon siniiya nga nadakuan ang magpamati sa bombo radyo. Amo na ako nga ang sa tion sang kahapon lamang Miss Jazz, nagaanugig ko na, nagapamati gid ko na kay ti inog pahuway ko gid na. Kag sinanay kag si tatay tuman na iya ka tuman na iya ka ang ila siniiya nga amo na nga mga inoras Miss Jazz, ang ila sini nga pagpamati na naiya sa bombo radyo. Labi na gid sa imo palatuntunan kahapon lamang, agud nga magpamati sila ya sa mga kasaysayan nimo. Ti amo man ang rason kung nga anadakuan namon kami nga magululutod ang magpamati man sa mga kasaysayan nga ginabasa mo dira. Amo man ang rason kung nga ang aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Damo sa mga leksyon nga makuha naton. Kag kabay pa Miss Jazz ang akon si kasaysayan, makuhaan man sa leksyon kag inspirasyon. Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Pasensya lang gid anay. May ara kita sang importante diri ho. So, sinasiling ko na ang kasaysayan ni Lester, 36 years old, sang Barangay Granada, Bacolod City. Tagsunod pa kay Lester, Miss Jazz, ang kabuhi diri sa kalibutan. Tuman gid ka katuman gid ka madinoagon.
Kag isa na dira ang akon sini nga kasaysayan kay hindi ko gid malipatan. Ining angot sa akon siniiya nga langin ka relasyon, rason man ko nga ang mayara kami sang love child. Ang akon siniiya nga karelasyon, Miss Jazz, mas ano sa akon, mas sa manghod diin. Nakilala ko ning babae nga ni sang time nga nagatrabaho ako dira sa may isa ka Miss Jazz, isa ka shop bala na nagapangkayo sa mga radyo, mga telebisyon, mga electric fan. Dira lang, lapit-lapit lang da sa may sa may cathedral. Sa una may ara na dira sang shop mo. Dira gid ako ya Miss Jazz nagatrabaho adlaw-adlaw nga tanan. Nakilala ko ni siya Miss Jazz sang may ginpakayo manin siya nga radyo sa iya siniiya nga pinalangga nga lola. Ang iya sini nga lola ti parte ni Miss Jazz sa iya sini nga kasaysayan nga avid listener man sang Bombo Radyo. Amo nang rason ko nga amo na ang impact sang Bombo sa amon man kabuhi. Kabisan pa sa nangin nobya ko sadto nga mo ang iloy sang akon siniiya nga anak sa akon sini nga past relationship. Abi mo Miss Jazz, simple lang gid jang akon siniiya nga kabuhi sa amo nga panahon kay ti ako man gani ang kamanghuran. Akon si duha ka mga magulang, una silang nagkapamilya kag nagbiya man sila sa balay. Ti ang akon lamang siniya nga ginaotitid ang akon kaugalingon kay ti may ara man niya sang sang trabaho sadto ang akon sini nga papa. Ti may ara man siya sang ginabaton kada bulan. Ti okay na sila sang akon sini iyaman nga mama. Sa karon kay tigulang na sila, why gid problema kay may mga pension sila. So ako ya Miss Jazz bangod kay nagdinungol ko ang gusto kong tani sang akon si maginikanan nga kuhaon ko ang mechanical engineering nga kurso. Ugaling kay wala ko ya Miss Jazz ya nagtutok kag lunsay to sa una lagbong nga akon siniiya nga mga subjects. Wala ko nagpadayon sa akon si pag-eskwela. Kaya ang gusto ko ya mangita na ya sang obra. Idra ako Miss Jazz nakapangita sang trabaho sa may downtown area lapit sa cathedral. Dira ako nakilala ang iloy sang akon sini nga bata, ang amon sini nga love child. Nga nagpa-ritoke man siya or nagpakayo siya sa iya sini nga radyo, sa iya sini pinalangga nga lola, nga avid listener man sang Bombo Radyo. Gaangot-angot lang, no? So, dito nagsugod ang amon sini nga love story sang amo nga babae. Sa nasiling ko na Miss Jazz, manghudi-indiin ang amo nga babae. That time, yati dalaga, gid siya bala nga daw nagapamukad-kad ginagya siniiya nga katahom. Amo nang rason Miss Jazz nga makabi ko nga love at first sight. Grabe gid ang impact niya sa akon. Dito ko Miss Jazz amat-amat nga daw arab lang sa una happy go lucky ako. Kay ti ako man lang kaugalingon ko man lang yang akon siniiya nga ginatustusan kay ang akon mga ginikanan sa nasiling ko na may kaugalingon man sila nga kwarta kada bulan may pension sila. Ti ako Miss Jazz ang ako na niya tapos ko na iya obrada malagaw kami nga mga upod ko kag mga upod ko sa trabaho nga taga dira ya sa may Bacolod gid sa may downtown area sila nagapala uli. Ti tapos na namo niya trabaho ya ininom kami na Miss Jazz. Ininom pagkatapos puli sa balay. Amo mala na Miss Jazz ang akon si bisyo ang pag-inom upod sa akon siniiya nga mga upod sa trabaho kag mga barkada. Ti bilang single Miss Jazz why gid problema. Pero sang time nga na in love ako sa sini nga babae. Grabe nila nga issue Miss Jazz sa akon mga grupo mo. Kaya ti sunod-sunod na lang ako sa iya.
Sa nagapangaluyag ako, yung kantuan ko ginailan sini nga balay, mo hindi pa gusto ang iya sini nga lola. Nga ako na nagkayo sa iya sini nga radyo, nga avid listener sang Bombo Radyo. Kaya mo to una si lola niya, ginhambalan sang ining babae nga ni, nga ginpangaluyagan ko, nga amo sa ulihan nangin iloy sa akong sini nga love child, sa among love child, among bata. Ang bala niya nga, lola, kung hindi bangod sa iya, guba na ning radyo mo, kang hindi ka na makapamati sa Bombo Radyo. Ay, kaya daw uli ano naman bala Miss Jazz, ang iya sini nga lola nga, may edad na gid, sang nagkilalahay kami. Kaya mo to, pasalamat siya sa akon, galing kay pakadason nga adlaw, ti bangod kay ti uli anon, hindi na siya kadumdum nga akong nagkakayo sa iya sini nga radyo. Kung nga, ang nakapadayon sa pamati sa Bombo Radyo, ti kontrahon niya naman ako ina Miss Jazz. Ibalaan mo, Lola's girl ang akong siniya, nga sa uli nangin nobya. Nangin issue ako sa akong grupo, kay ti wala na ko nag-inom. Wala na ko nag-upod sa ila, kada tapos, especially kung may sweldo na, kay sunod-sunod lang kuya sa akong sini nga girlfriend. Sa ulihi, ti ginsabat ni ako Miss Jazz. Bangod kay ti luyagay gid, kag especially sa akon nga part, grabe gid ang kaluyag ko sa iya. Kag nga akon sini nga girlfriend, ti amo man sa akon ahay, natabo kami Miss Jazz. Sang pagkabalo sa iya si maginikanan, kay iya maginikanan, ang papa niya ato sa abroad, kang iya sini nga iloy ato man sa Manila. Apat sila ka mag-ululutod, nabilin di siya sa kay lola niya. Grabe gid Miss Jazz. Buot silingon, wala gid kukuntani. Sang tsansa nga makasulod liwat sa ila si balay. Kung hindi man bangod siya sini nga lola. Kaysa uli si lola sa ibaluan niya ang problema lamon kay ang akon sini iya nga nobyan ang pinakauna niya nga gin sugiran kay ti Lola's girl. Ang iya sini nga lola. Apisar nga ti daw uri baduna kag uli ano na bangon sa iya sini katigulangon. Pero nakitaan mo gid bala Miss Jazz. Ara man kumo sa nanugid ang akon sinanobya nga ti nagabusong na siya. Ako ang amay. Although nga ti naglumaw-lumaw mata ni lola niya sa pag hibalo kay ginaistorya siya sa akon sini nga nobya, ako ya ara lang ko sa kilid. Nga mabalaan, mahibaluan mo gid bala nga ti nangakig man siya kag ginatulok niya ko nga purong-purong ang luha sa iya sa mga mata. Kaya nagapamangkot nga ang nahimo namon ato. Pero sa uli Miss Jazz, mabatsagan mo gid pala nga ti palangga niya gid ang iya sini nga apo, ang akon sini abi nga nobya. Bangod sa kay lola, ti amo ni ang amon sini nga liave nga napasugid namon sa iya sini maginikanan. Siya sini amay nga ato sa abroad kasi sini nga iloy nga ato sa Manila nagatrabaho kag siya sini nga mga utod. Di hindi gid sila ya sa akon Miss Just pabor nga amo ni ang natabo kag hindi sila sa akon kaya ako kuno isa lamang kami kaniko. Suno pa sa ila ti ano kuno ang ipakaon ko sa ila sini iya nga bata kay ti amula ng akon si kita adlaw-adlaw nga tanan. Pagpatapos ng akon sini iya nga nobya wala nakatapos sa pag-eskwela bangod kay ti amo to nagbusong. Bangod kay ti hindi gid sila ya gusto sa akon Miss Jazz. Apisar nga si Lola ya ti nagambal si Lola ya kun diin kaya malipayon. Kag kung sino ginapalangga mo kag kinahanglan nga upod mo ni siya kay ti nagabusong ka na amay ini sa imo sini ginabusong dira kaya. So sa tanan nila nga pamilya si Lola lang gid ang amon sini iya nga nangin kakampi Miss Jazz. Aya maginikanan baw grabe gid ang ila sini iya pangakig. To the point Miss Jazz nga pisar sa amon sini iya nga paghigugmaanay kag in fairness sa akon sini nga lobya nga ti manghod indiin sa akon ginpakigbato yan amon sini nga paghigugmaanay. Ay wala labot sina may bata na kami nagabusong na siya. Pero wala siya sang may mahimo sang time nga nagpatunga na ang yan sini nga amay nga nagpauli gid gikan sa abroad. Ginistorya una-una ako sa
maayo nga pamaagi. Pero diriya nakitaan kung paano kami nangin mabakod nga ipakigbato namo na amon sini pagigugmaanay. Plus pangati may bata na kami. Ang amon sini ginapaabot-abot kung tani mas just labi na gid sa akon si pamilya man nga nakibot man sa akon sini nga ginhimo. Ang ginapaabot-abot namon ti suportahan na lamang kay ipakasal kami kay ti may bata na. Nagabusong na ang akon sini iya nga nobya, Miss Jazz. Ugaling kay ti suli ang natabo. Kung si lola niya ang pagustuhan, ti kaslon gid kami ya Ugaling kay ti ang yasin ni iya nga pamilya, hindi boto sa akon. Yasin nga tatay nagpauli gid sa abroad. Agud lamang nga magpatunga. Abi mo Miss Jazz ang malain pa kay nga imbes nga siya ang iloy, sang nagbata na ini, kagin pa, kami mo, dilian na kami nga magkitanay. Gin pabunag lamang anay ang akong sininga nobya, nga hindi ko pwede makakadto sa ilabalay, hindi ako pwede maka-communicate sa iya. Rason man nga ti amo to, nagsugod na tong akong siniya nga grabe nga problema, Miss Just do nagliho-liho ko bala. Iti syempre palangga akong nobya ko kag ang amon sini nga bata, may bata na kami. O galing kay ti poderoso gid ang amay, hindi gid ko pwede makakadto sa ila. Gin gid ko nila gin dilian gid ko nila kay kun magkadto ko ti ipapulis ko nila. So wala ako sa may mahimo bisan mga ginikanan ko kamautod ko wala sa may mahimo, Miss Jazz. Amo nang rason ko nga ang nangin libugando ako sa amo nga panahon. Sa uli, Miss Jazz, bangod kay grabe gid ang akon siniiya nga pagampo sa ila nga makita ko ang bata. Sa uli, Miss Jazz, abi mo nakibot ko. Gindulong sa akon sini nga nobya ang amon sini nga bata sa akon. Kay siling niya makadto siya sa Manila kay iya sini iya magginikanan, libi na gid iya sini nga amay, gusto nila nga magtrabaho ako sa abroad. Magtrabaho siya abi sa abroad. Bisan wala siya sang may tinapusan pero kay may backup kay kilala sang amay ang backup sang amo nga trabahuan niya. Kag dito mismo sa pungsod o sa luwasang pungsod kung sa diin nagatrabaho niya sini nga amay. So why gid problema makatrabaho siya dito. But silingon dalon siya sang iya sini nga amay ka makapangita dito sang trabaho sa luwasang pungsod. Ti amo to Miss Jazz nakibot ko, ti lipay man ko pero ang buot ko silingon ti wala nagig kami tsansa. Inambala niya ko nga ti diri lang. Although ang akon sini iya nga nobyang iloy sang akon si bata, nagpromisa man sa akon nga ti padayuno namo na among communication kay diri lang anay ang amon sini nga bata sa akon bali. Ti nakibot man ako lipay ko Miss Jazz kay ti ari sa akon na akon sini nga anak. Pero ang amon sini nga relasyon daw wala gid sang was damlag. Kay ginambalan ako sang nobya ko, nga pisar nga palangga niya ko, wala sa sang may mahimo sa gusto sa iya maginikanan. Sang gindulong gani ang bata sa akon, Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon, ara sa sa salakyan nagahulat iya maginikanan. Gindulong lang siya kang amon sini iya nga anak sa akon. Miss Jazz sa mo to sumugod sadto nagpa-abroad ang akon sini iya nga nobya, ang iloy sa akon sini nga anak nga lalaki. Samtang nga nagadako ang amon sini nga bata. Gid ang itsura sa iya Miss Jazz, male version gid sa akon sini nobya ang iya sini nga itsura. Nagamo man na ang akon sini iya pinaka-inspirasyon ko nga nagapadayon ako sa akon sini pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, sa samtang ginasulat ko ini ara sa gihapon ang sakit nga ginabatyagan ko. Bangod man sa amon sini iya nga natabo kay ti palangga ko siya Miss Jazz mo. O galing kay ti samtang ginasulat ko ning akon sini iya nga kasaysayan ang akon sini nga nobya nakapangita na sang bag-o nga karelasyon. Kagbati ko magapakasal na sila. Kag kumpare pa sa iya sini iya nga amay dito sa lugar kung sa diin sila nagatrabaho sa luwasang pungsod. Pagkabati o gani Miss Jazz daw
ang sakit sa akong si dughan na ara naman liwat. Pero kung makita kong amon sini nga bata, ang amon sini iya nga bata sang ex-girlfriend ko, ti amo na Miss Jessie, siya ning akong si source of inspiration sa karon. Wala na gid man ako nagahulat sang panahon nga basi makakita anay pa kami kag masugpunan ang amon sini paghigugmaan nay. Ako lang subong ti mapatapos ko kag mapaeskwela ko ang ako si bata. Matagan sa nagakaigo nga masana gabwas damlag. Mabudlay Miss Jazz sang ginatawag ba lang nga single parent pero bangod man sa akon siniyang pagpanikasog sa akon siniyang pagpangita man sang sang trabaho para sa akon sini nga bata. Ginahimo ko ginaang tanan-tanan. Sa karon Miss Jazz sa prangka nga sugilanon may communication kami bangod kay ti wala man nila ginapabayaan ang ila sini nga apo sang pamilya sang girlfriend sa nakon sang una ang iya sini nga iloy nagapadalaman. Kaya mo nang rason ko nga ang daw hindi man ako mabudlayan sa pagpadako sa amon sini nga bata. Sa karon Miss Jazz ti amo nang amon sini nga sitwasyon. Akon si maginikanan ari diri ang akon sini nga bata kag ako kag nagapadayon kami sa pagpangabuhi. Kamay pa Miss Jazz na kuan man sa leksyon kay inspirasyon na akon sini kasaysayan masubo man. Pero ti at least naka move forward ako kay bangod man sa akon sini iya nga source of inspiration amon sini nga bata nga lalaki. Tubtob lamang diri ang akon si pagsaysay Miss Jazz ang tagpadala si Lester, 36 years old. Sang Barangay Granada, Bacolod City. Sa imo Lester, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan man no. Medyo masakit-sakit ang imo sini nga kasaysayan. Pero ti amo na each of us has our own story to tell no. May kaugalingon kita nga kasaysayan nga nga mga eksperyensya labi na gid sa patagsang pagigugma. So kada isa sa aton lain-lain nga istorya, lain-lain man ang level sang kabugaton sa among istorya. True to life story. Ti sa imo na yung Lester ti medyo masakit-sakit o galing kay saludar man ako sa imo no nga ti nangin mabakod ka man lalaki ka tuod no masakit-sakit man kay ti ang inyo sini nga naghigugmaan na gig kamuya gani no sa imo sini nga nobya o galing kay ti nagpatunga ang pamilya kag ang sa tutod lang ang responsibilidad ginhatag pagid sa imo no ginbilin ang bata for the sake lang gid nga ti mapadayon kag mapahilayo ang imo sini nga nobya sa imo that time. Puti pasalamat ka na lang kay wala ka sang problema no sa imo sini nga bata ginbilin pagid sa imo ang imo sini nga bata no kag ang pinakamaayo man dira no sa positive side ti wala man sila nagapabaya financially nagasuporta man sila kag imo sini nga ex-girlfriend nagapadala man sang iya sini iya nga financial support sa inyo sini nga bata. Kabay pa pila ka adlaw no makakilit anay kamutanan ti naka-move on na ikaw. No, Lester, you're only 36, no? Pero grabe nang imo sini iya nga istorya. Pero sige lang no? Bata ka pa kag dira lang anay sa nasiling ko na. Sa nasiling mo na, agree ko nga imo sini iya nga focus ara sa imo sini nga bata, no? By giving him a bright future sa pagbulig man sang pamilya sa imo si ex-girlfriend ka sa imo sini mismo nga ex-girlfriend. Just wish her luck no sa iya sini iya nga suno pa sa imo may plano na nga magpakasal no ang kay ti may nobyo na nga lain. O ginreto definitely sang amay kay ti kumpare sang amay mo. O bod silingon ti nagbunga ginaila sini nga patunga sa inyo nga relasyon. No napahilayo siya sa imo kag may ginrito pa nga ti amugid ang pagadayunan sa imo sini iyang girlfriend, ex-girlfriend. O sige lang magpakabakod ka Lester. Importante may souvenir ka nga pareho gid tsura
male version sa imo siniiya nga girlfriend sadto. Lester, magpakabakod ikaw for the sake of your son sa imo si maginikanan, no? Wala ta kabalo, you're only 36, no? Basi may ara gidya ang Dios nga igahatag para sa imo. Nga wala na sang may magapatunga kundi all will be well. O kung mag-aabot inang perfect time and perfect will sa Ginoo sa imo, Lester, no? Salamat gid kung kamo mayra man sa mga kasaysayan kaangay sinipadala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kita sa panahon, before that, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? Ang aton sining words of wisdom, mga kabombo, taken from the book of Romans chapter 10 verses Romans chapter 10 verse 13, no? Naghambal, for whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amo na siya kapoderoso sang ngalan sang aton sini nga Dios, no? Jesus, no? Ara blang ginatawag nga if you are in the midst of worry, speak the name of Jesus. Speak the name of Jesus over every worry. Speak the name of Jesus over every stress. Speak the name of Jesus every uncertainty and every need. There is no greater power or more assuring calm than the precious name of Jesus. Ibala kung ginakulbaan ta, hambal ta, Lord, in the name of Jesus. Sometime nga daw, hindi ko katusngaw. Bagol kiti isala ko man, Lord, forgive me. But in the name of Jesus, no, heal my voice. Ibalik ang akong siniiya nga tingog. And God is good. Subong makauluamban ako, pero ginatudloan ko kang galingon ko nga ti hindi mag-violate sa gusto sa Diyos nga hindi na anay gidya mag-inom sang ice, no? Kaya mo na ang ginatuwag bala kung ano kapoderoso sang ngalan ni Jesus, no? Every morning at least kung mag-newscast gahambal lagi ko, Jesus, please heal my voice. At least, no, God is good, God. So speak the name of Jesus over every worry, every stress, every uncertainty, and every need. There is no greater power or more assuring calm than the precious name of Jesus. Romans 10:13 sa nasiling ko na, for whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang